Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Isa patay, isa pinason sa aksidente kainas ang kaagahon sa syudad sang Bacolod. 3,000 kadugang nga doses ang COVID-19 vaccine na tala na magabot sa syudad sang Bacolod. Sa mga balita national, dugang nga 2 milyon ka doses ang AstraZeneca vaccine nagabot sa Pilipinas. Isa ka barangay sa Maguindanao ginlusob sang BIFF. Sa balita international, laboratorio nga nag-recycle sang swab kits o kung swab kits gin-raid sa Indonesia. Sa sports, Miami Heat daog kontra Minnesota Timberwolves. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong aga, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw, Domingo, Mayo 9, tuig 2021. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal pagkatapos gidlamang sini. Sali na! Kusog Kulafu! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina. Good morning sa tatanan nga mga kaaksyon. Good morning kay Ma'am Homa Lumina. Athea Kim Eriman, mayong aga. Good morning dara sa tatanan nga mga kaaksyon. And anyway, Happy Mother's Day sa aton tanang matag palamati. Sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor sini nga aga all the way wherever you are. Good morning and happy Mother's Day. No, hopefully nga yara gid lamang kamo sa maayo man nga mga sitwasyon sini nga inoras mga kaaksyon, no? And of course, good morning kay Michael Joseph Hilado, may aga mga kaaksyon. Happy Mother's Day sa tanan nga Iloy dira. Labi na sa akon Iloy kay Susan Hilado. Happy Mother's Day. Love you. Wow, very sweet early in the morning. Sweetness overload. No. Anyways, we also have with us, good morning, Sir Lorjan Diaz, Sir Alex Montesa, good morning. I do hope nga ka lang sa maayo nga sitwasyon sining aga mga kaaksyon. Kamu dara nga naga-monitor. Good morning sa inyo tanan. Good morning kay Ma'am Kelly Jelly. Good morning. Happy Sunday Aksyon John Diaz. And happy Mother's Day to all of moms out there. And my beloved mom, Lolita Dialagdon. Oh, Dialagdon family. Okay. And sister Jenny and Jane of Don Salvador. Tingala ko. Mado ka familiar sang Dialagdon family. Good morning, Ma'am. Ma'am Kelly Jelly. And thank you so much for your bountiful treats kahapon, no, to all Aksyon Radio Bacolod family. We really enjoy the sumptuous food that you have shared with us. Please greet man Mr. Biboy Villasor of CMO Sectoral, also sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Wow, ginagreet na tanan nga members sang Energy Fans Club. And of course kay Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, Sir Melili Oligo, Sir Bia Jonathan, and Sir Michael June P. Season. Sir Michael June Season, good morning Aksyon John, monitor from Chato Elise Paranaque. I've been makula sa nagatinis when I was in elementary, if I could still recall. Kabi na elementary days, grade 4 to grade 5. Ara ko dabla grade 4 to grade 5. Da ako nagstay. Di ko madumduman ang exact nga years or days probably. No? Greet ko lang mama ko Lourdes Palma Season and wife Sharon Season. Happy Mother's Day. God bless and thank you.
Paliyo ko pag-greet Sir John sa ilamang Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Lida Zamora, Yamagishi, madamo gid nga salamat. Yes, of course, good morning. Panga R.R. Hino, good morning, sir. Good morning to you as well. Lucia Alcaisa Facorib, good morning. Happy Mother's Day to my mom siguro ni in heaven and to nanay ko Wilma Sugaton. Hi Tito We, good morning. Happy Mother's Day. And to our station manager SM Nona, good morning, happy Mother's Day. Hello Aksyon John, wow, it's good to see you here and welcome back. Oo, for the meantime, for now lang, because my regular duty is in the afternoon until evening, ng newscast. Pero siguro probably mayara important nga occasion nga katuan si Aksyon Dorel. So I have to temporarily take his place. Temporarily lang niya, no? But Aksyon Dor will be back sooner. Okay, so hopefully nga siya. No? Mabalik man siya kay may lang kitsa. Pero later in the afternoon siya ang ma-duty on my behalf. So, bayluhanay lang kami anay. Awag na, that's life. Hi Sir Bia Jonathan, thank you for delivering your the goods yesterday. Okay, stand by mga ka-aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais Jess, kagkaroon sa ritali sa nagapanguna ng mga balita lokal. Patay ang driver sa motorsiklo samtang pilaso naman ang angkas sinis ang mabungguan ang truck nga kargado sang tubo las 12:50. Ang takna sang kaagahon sa Bangga Metal Circumferential Road, Barangay Alhi, Siyudad sang Bacolod. Ang napatay ginkilala kay Joy Labares, 28 anyos, ang sitio Kaliban, Barangay Banugbanog, Banwas sang Isabela. Samtang pilaso naman ang angkas sining nga si Paul Riquel Villacapa, 24 anyos, ang Barangay Kamindangan, Siyudad sang Sipalay. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, madulog sa Barangay Mansiringan ang direksyon sa motorsiklo sa nabungguan sini ang gas tank sang truck nga ginamaneho ni Marcel Dalimuos, 33 anyos, ang Barangay Panucoy, Siyudad sa Bacolod. Dugang pa ni Bonilla si Labares kag Villacapa ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Si Dalimuos ang karon preso sa custodial facility sa Police Station number 7 para sa nagakaigo nga disposisyon. Patay ang 4 ka mga karabaw sang pamilya Deliosa matapos ginaligar na igo sang kilat sa Purok Kalubihan, Barangay Bakong, Siyudad sang Bago kahapon sang Ugtos, Sabado. Sa interview sa Aksyon Radio kay Carlo Deliosa, 18 anyos, ang 4 ka karabaw ang yara sa idalom sang Kawayan sang natabo ang insidente. Suno kay Deliosa, mga alas 12 sang Ugtos ang nag-ulan sa ilang nga lugar, nag-init antes nga nag-igo ang mabaskog nga kilata. Nagapati si Deliosa nga naigo sang kilat ang 4 nila ka karabaw bangod nasunog ang pinakabahin sang lawas sang sapata. Nagakasubo ang pamilya Deliosa sa nadangatan sang karabaw nga nagbulig sa ila sa uma. Ginalauman anuman nga adlaw masunod nga semana mag-aabot sa Siyudad sang Bacolod ang 3,000 ka doses sang Sinovac vaccine sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M.A. nga wala man sang problema para sa nakaschedule nga bakunahan sa Lunes nga adlaw bagod may nabilin pa man nga mga bakuna. Sa nabaluan, ginupisahan na karon nga adlaw o kon kahapon sang Bacolod ang pagbakuna sa mga senior citizens paagi sa pagsunod sa listahan sa mga nauna nga nagparehistro. Samtang liwat nagapilar si ang sa mga nagparehistro nga wala pa napadalaan sang mensahe nga magot lamang kag hindi mag-walk-in bagod hindi man ini pag-cater sang siyudad sang Bacolod.
Na gid namon stricto nga ang ara lang sa lista, meaning ang natawgan nang wala na notify kag napabalo sa schedule na tagaan schedule amo lang ni subong gin cater, so katawahay gid kaayo gid kag very orderly subong ang aton vaccination process diri. Nabatian sa Bacolod City Administrator M. Ang. Sa iban pa nga balita lokal, naglabot na sa 38,109 kung 38,109 ang kabilugan nga kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 196 o kung 196 kabago nga kaso. Nadugangan man sang 61 kabago nga kasos ang Negros Occidental, ginasundan sang syudad sang Bacolod nga may 37 kabago nga kaso, probinsya sang Capiz nga may 32, Aklan nga may 24, Iloilo Province nga may 19, Iloilo City nga may 18, kag Antique nga may 5. Samtang 227 ang bag-o nga na recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 32,027 kung 32,027. Ang Western Visayas nadugangan sa 5 ka nabatay nga nagdala sa kabilugan nga 938. Ginpaidalom sa granular lockdown ang 23 ka mga balay sa banos ng Murcia matapos magpositibo ang pila ka mga residente sa among nga lugar. Nagpapanaog sa executive order si Murcia Mayor Jerry Rojas nga nagamando sa pagpaidalom sa critical zone sa 13 ka mga balay sa Purok Piña, Barangay Zone 1, kag napulo ka balay sa Purok Golden Camote, Barangay Zone 2, epektibo Mayo 7 tubtob Mayo 17. Bangod sinigin manduan ang Barangay Councils, tanod kag mga kapulisan nga istikto nga ipatuman ang mga health protocols. Sa pinakauli nga datos ng Murcia Rural Health Unit, 410 na ang kumpirmado nga kasos ng COVID-19 sa banwa, kung sa rin 63 ang aktibo nga kaso. Temporaryo nga ginpasirasang lokal nga panguluhan sa syudad sang Silay ang suba sa Sitio Lupa, Barangay Kapitan Ramon, syudad sang Silay bilang kabahin sang precautionary measure kontra COVID-19. Sa interview sang Aksyon Radio, ginpahayag ni Silay Mayor Mark Goles ini ang inisyatibo sang syudad kasunod nga na-record ang 6 ka COVID-19 cases sa Kapitan Ramon bisan nga malayo na ini nga lugar. Dugang pa ni Goles ang ini nga tikang nagbase man sa ordinansa sang syudad sang Silay nga nagumili sa mass gathering o kon pagtililipon. Kahapon nga adlaw Mayo 8 sang nag-umpisa ang temporaryo nga closure sang suba. Base sa impormasyon ni Goles, 2,000 tubtob 3,000 kat mga tao ang nagapadulong sa lugar kay iban sa ila ang gikan pa sa syudad sang Kabangkalan kag San Carlos. Ginpahayag sang alkalde nga iya naging tugyanan ang sila'y PNP nga magpahamtang sang checkpoint sa dalanon padulong sa nasambit nga suba. Sa pinakauli nga balita lokal, naglabot sa 140 sa kada adlaw ang ginaproseso nga application sa Commission on Election Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Attorney Katrina Cañas ang Comelec Bacolod ngayon rason kung ngaan nagpangayos ang bulig ang iya talatapan sa Task Force Disiplina agud matutukan ang linyahanay sa mga nagaparehistro. Suno kay Caña, nag-request man siya sang dugang nga bangko kag canopy para sa nagapila. Ginklaro lamang ni Caña ang isa kagatos ka aplikante ang ilaging talana para lamang sa walk-ins nga may kompleto nga mga requirements. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Sa mga balita national, dugang 2 ka milyon ka doses ng AstraZeneca vaccine nag-abot sa Pilipinas. Isa ka barangay sa Maguindanao ginlusob sa mga armado nga kalalakinan. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national pagkatapos ginamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Once again, good morning sa tatanang mga ka-aksyon. Good morning kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, have a blessed Sunday. Action John from Evangeline Gradas Baterna. Sa mga kaamigas ko da, nga sila Alma Oligan, Serela Samar, Agalion Michelle Montilla, and Melanie Rijon, happy Mother's Day from Kelly Jelly. Dads Abiria, good morning. Action Radio watching from Barangay Sumaga. Happy Mother's Day sa tanan. Thank you for your love. Well, thank you for your love as well. Sir Dads Abiria.
Barrioga Ray, good morning, Aksyon John. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto Family Barrioga, kag Happy Mother's Day sa asawa ko nga si Rochelle Susana. Wow! Very proud. Gina-greet gidya, no? Ang iyang asawa. Ng water break. Kelly Jelly, special greetings. Galing kay Mr. and Mrs. Vanessa Mayo and Doc Matthew Mayo of Minnesota. Also kay Karina Villaflor, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all. Jaar Gyonzon, good morning sa inyo tanan. Happy Mother's Day sa tanan nga mga Iloy. All mothers out there, amo na ganyan makukina. My greetings, happy Mother's Day sa inyo nga tanan. Very much welcome, Aksyon Lorjan. Yes, that's my real name. Me and Ma'am Vanessa are happy that you all guys are happy and enjoyed the food yesterday. We really enjoyed it. Coupled with, coupled with lot of laughters, talks, and sharings. Good morning, Aksyon John. Good morning, Brian Donaldo. Good morning, Aksyon. God bless. Good morning, Aksyon John. Good morning to the Frennies. Catherine, belated happy birthday kay Catherine Emeterio. Good morning kay Christian Salaver. Good morning, of course, kay John Lloyd Belbar. And kept safe sa kay Rog Campos, no? Nga nag-travel. Ano, iba naman nag-travel. Normally, Desma and to all the friends out there. Good morning to all and one. So, ito may nagpag-greet kagina eh. Nalipat ko magbasa. Let me read first the greetings. Happy Mother's Day to all. Okay. Good morning, everybody. Okay. Happy Mother's Day ko no sa ilang mga mothers. According to my students. Kauntang ilang names. Sang ilang parents, ilang mothers. Para makilalaan ta kung sino ni sila. Kaya nagapag-greet sila eh, no? Mayang aga, Aksyon John, monitor na kami Laura Bagos City, Omalia family, kag sa pinalangga namon nga nanay Henrita Omania. Happy Mother's Day, Nay. Happy Mother's Day sa imo nga mother, sir. God bless you, keep safe all the time. No? Andy Salodares, good morning, Aksyon John. Good morning. Sige, stand by mga ka-aksyon. Yung Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Sa detalye sa nagapanguna ng mga balita national. Nag-abot na ang 2 milyones ka doses ng AstraZeneca vaccine gikan sa COVAX facility. Nagabot las 12:49 sang hapon ang COVID-19 vaccine sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sakay sa Singapore Airlines commercial flight. Ginpaidalon sa disinfection ang bakuna antes ginbiyahe sa cold storage facility sa syudad sang Marikina. Sanday Health Secretary Francisco Duque III, Vaccine SARS Secretary Carlito Galvez Jr., kag Testing SARS Secretary Vince Dizon ang nagbaton sang shipment.
Nakarecord ang Department of Health sa 8 ka minor Sputnik adverse effects. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kalakip sa minor adverse effect amo ang wear body ache, injection site pain, rashes, backache, headache, nausea kag blood pressure. Ginpasiguro ni Vergere nga manageable naman ang tanan kag nakapauli naman pagkatapos sang ukon makapahuhay. Ginanunsyo sa Department of Health nga sa sulod sa 2 o 3 ka adlaw magagwa na ang resulta sang genome sequencing sa mga Pinoy seafarers gikan sa India nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginkolekta na ang samples gikan sa 2 ka mga persona nga na-confine sa hospital kag sa 10 ka persona nga nagatener sa barko agud mag-quarantine. Madumduman Webes nga adlaw sang gintugutan nga magka-dock sa Manila ang barko nga sakay ang 12 ka mga seafarers nga nagpositibo sa COVID-19 sa medical evaluation. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginatos ka mga motorista kag commuters ang na-stranded sa borders sang Maguindanao kag Cotabato provinces matapos ang Islamic State link nga armado ang nakaengkwentro sa tropa sang gobyerno sa Pato Paglasa. Ginpadahayag ni Cotabato Police Chief Major June Napat nga nag-upisa ang engkwentro las 5 sang aga Mayo 8 sa Barangay Poblasyon, Dato Paglas, Maguindanao. Suno kay Napat kinabalubanta isa kagatos nga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o kung BIFF ang nagsulod sa nasambit nga lugar rason sang pagpalagyo sang pila ka mga residente. Madamo ang mga motorista kag commuters ang yara sa National Highway kaya nagaulat sang mando sa mga otoridad kung hilway na nga malabyan ang among nga lugar. Sa pinakauli nga balita national, ginpakamalaot ni Anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang pag-isol ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagdebate may angot sa issue sa West Philippine Sea. Sunod kay Carpio, si Duterte mismo nga naghangkat kag ginbaton lamang niya ang pagpanghangkat sang presidente bango duyag niya may baluan sang publiko ang kamaturan sa problema sang pungsod sa ginaagawan nga teritoryo. Nahibaluan unang nga ginhangkat ni Duterte si Carpio nga magdebate matapos siniginakusahan ang Anay Hukom kag Anay Department of Foreign Affairs Secretary Albert De Lusario nga may kailabtanan sa pagpalin sa mga sakayan pandagat sa Scarborough Shore 8 ka tuig ang nakaligada. Sa baylo nga abi-abiyo ni Duterte ang pagbato ni Carpio sa iya hangkat, nag-isol ini kag gindesignar si Presidente o si Presidential Spokesperson Harry Roque nga amo ang mga debate kay Carpio. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:26 sa Balita International. Laboratorio nga nag-recycle sang swab kits gin-raid sa Indonesia. Sa sports, Miami Heat daog kontra Minnesota Timberwolves. Ang detalye sa nagapanguna ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Ito po si Loren Legarda.
consult your doctor. United Home. Bahay ko to, protektado ng United Home. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:28. Sa detalye sa nagapangunang balita sa luwas ng pungsod, Pilipinas. Dakop ang siyam ka mga trabahante sa isa ka laboratorio sa pungsod Indonesia bangod sa paglapas sa consumer protection, medical waste kag contagious disease laws. Sunod sa report, kapin 9,000 ka mga pasyente ang ginpaidalom sa swab test sa among laboratorio gamit ang nagamit na nga mga rapid antigen swabs. Natukiban sa mga otoridad ang among scam kasunod sa ginpatigayong investigasyon sa mahimo contamination sa mga pasyente sa nasal swab test kits. Sunod kay North Sumatra Police Spokesperson Hadi Wayudi, isa ka police asset ang nagpaidalom sa nasal swab test sa Kuala Namu International Airport kaya nakabaton sang false positive result. Liwat nga nagpaidalom sa swab test ang police isa-isa ka lugar kag ini ang nagnegatibo sa COVID-19. Ginlayon nga ginraid ang laboratorio kag na-recover ang ginatos nga recyclable cotton swabs. Sa sports, daog ang Miami Heat kontra Minnesota Timberwolves sa score ng 121-112. Ang Heat ng ginpangunahan ni Jimmy Butler nga nakakuha sa 25 ka puntos, 8 ka mga rebounds, 6 ka assist, kag 5 ka steals. Si Butler ang liwat na nga nagbalik sa pagampang matapos makaangkol sang injury sa tuong at iltinalikdan nga hinampang. Nagabalik man sa pagampang si Tyler Hero nga nakahimo sang 27 ka puntos. Samtang ang Timberwolves ang ginapangunahan naman ni Karl Anthony Towns nga nakakuha sang 27 ka puntos, 6 ka mga rebounds kag 4 ka assist. Ang Miami Heat karon ang yara na sa kaandom nga rank sa ila mismo nga conference sa National Basketball Association. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:30. Sa lewat Happy Mother's Day lang, sa akong dira nga mother, Iloy ko dira sa may Isabela, and sa akong dira nga magulang. Happy Mother's Day ko no kay Lilibet Ihosa, Monali Gregorio, Grace Logsdon, Rosalinda Bulaca, Verhi Bulaca, Ana Barredo, Vilma Kadungon, Victoria Kalinong, Bella Kalinong. Happy Mother's Day sa amon station manager kay Miss Nona Magbanwa and kay Tita Wilma Sugaton and all the mothers out there mga kaaksyon. Sa lawat inyo na batiyan na nagapangunang mga balita lokal, national, international kag sports dari sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Mayo 9, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa dari sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!